Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters, kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Action Radio. Alas 5:15 Action Radio Philippines Standard Time ngayong hapon naman Bacolod kaga Pilipinas. Action Reports Afternoon Edition. Tubtob sa tak ng alas 6, inyo ka-action Marlon Herobaya. Kagkaroon sa atong Pangulong dinala. Sa lawan tayo sige na mga balita naton sa bansang balita lokal, bangod surod-surod nga mga balita, preska kag nagabaga-baga. Mga flash report surod-surod nga nabatian. Diri sa Action Radio Bacolod. Ang mga on the spot reports maka-action wagid makapalag, no? Ang una sa hugada, lalaking pasahero sang barko naglumpat sa baybay. Roll on, roll off kung ruro nga barko ginsakyan. Halin diri sa Bacolod, pagkadto sa Dumangas. Pero pag aabot sa lapit na stunga sang lawod, ining isa kalalaki sakay sa ikaduwa nga patalgan sang barko lumumpat. Di ang mga pasahero mismo maka-aksyon. Nakasaksi kung paano naglumpat ining lalaki nga ni. May ara pa gani sang diferensya, no? PWD ini siya. Person with disability. Bangod ang kamot niya sa tuong botkon. Ining kamot na ba lang may palad, may libak ka mga tudlo ni. Why ni, bali utod na yes ning tuo nga kamot, pero hindi ka masaling nga utod nga nobla, nga klaba nga utod. Ini lang lima, ni bala ka mga inumulta, munang pagkautod. Nausang yes ring abot ko ng mga kaakson. O PWD ini siya naglumpas barko. Di ang bangka, ang mga rescuers, ang Philippine Coast Guard. Giliyon nga ginpadalungan ang lugar sa nga bayabang gilumpatan sa ring lalaki nga di. Aga dito ginakuha ang yasiring lawas. Ginkarga sa ambulansya, gindala sa ospital. Subong ginapaabot pa kung nano ang sitwasyon, nano ay sa kondisyon. Ang inisang detalye sa ning balita na plastar na kaina ni Axon John Diaz. Bisan pa nga mayara sang kabudlayan. Bangod unabes, medyo naglain nagalimpat takaran dara sa bahin sang Bradco sa Bradco Port. Hindi na basta-basta makasulod ang sinuman. Nga ano bala ang natabo? Anong Bradco nag-private na ni? Bisan emerhensya daw inigid makasulod. Pasibayara sila sang bag-o nga pagsulundan. Pating media kuntani. Na wala man sa iban nga tinutuyo ang media, kundi pagkuha ba lang sa malita. Ano ba lang nagtabo? Natabo. Balon tara dugay-dugay. Importante mga ka-aksyon. Pabalanta ko na ano ang kaintangan sa ring lalaki nga nagalumpat sa barko. Ang report kada baton naton diri makaksyon taga Iloilo ni siya. Taga San Dionisio, Iloilo. Mayara siya sang upod. Kada istoryaman sang Philippine Coast Guard. Ibalonta ang latest nga follow-up sa nga to sa nga patrol. Ay kaduwa nga balita, Anay Isabela Municipal Mayor Joselito Manamor. Upod ang duwa ka mga kapitan sa barangay. Nagsungka sa talatapan ni Vice Governor Jeffrey Ferrer sa Kapitolyo Provincial subong nga hapon. Ang pagsungka may angot ni sa kaso nga murder kon pagpatay kay Councilor Jolomar Hilario sang Moises Padilla
nagligad ni nga tuwig 2019 ining pagpatay kay Councilor Hilario. Ang NBI Bacolod pagi sa lesson ni pamuno nga si Attorney Renua Baldovino ginayon nga nagkadtuman sa opisina sang Vice Gobernador para itugyan sa ila ang mga nagsungka nga opisyal. Ang kaso nga pagpatay kay Hilario nasang matamo ang krimen ining si Hilario liwat ini nga nagapadalagan bilang konsihal sang Moises Padilla. Kung basihan ang warrant of arrest mayara sang 14 tanan mo kamagin kasuhan di ginakusahan. Di ko madunuman nyo Agosto 23 nagaliga nga tuwig ay iban nga makosado diri nagsungka manunas kapulisan ang ngalan nga Councilor Jose Morito Flores, Barangay Quintenrimo Chairman Felisa Flores Villaflor, ang banasa nga si Jonathan Villaflor, ang isang si Councilor Vincent Garcia, nagsunod man surrender August 27, 2021. Sang Setyembre, nagliga ka tuwing mga kaakson, nagsungka man sa taratapan ni Vice Governor Ferrer, dara sa may Kapitolyo, Sanday Vice Mayor Ayan Villaflor, taga SB member Jimmy Don Plaza. Tiko na sipo naton, sa 14 kamagyan akusahan, 6 ang nag-surrender. Apang ini mga nag-surrender makaakson tanan, lubos nga nagapanghiwala sa akusasyon. Ano ang masunod nga matabo, abangan? Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Samtang kasugtanan para sa kahiluwayan ang ginatuwag nga Peace Covenant. Amo ning masami ginapirmahan sa mga kandidato sa kada eleksyon. Sa mga hapon ang Bacolod City Police Office kag COMELEC nagpatigayon sila sa bayan sang NGC sa New Government Center. Pero ang nagtambong personal isa lamang ka grupo. Ay isa ka grupo araman sa piyak ka lugar. Nagasaksi paagi sa Zoom ang isa ka grupo sa mga independyente. Apang ang isa ka grupo ang kagwentro sa isa ka grupo. Ang report kinabatunta na wala nakigbahin. Ang mga miyembro sa local political group nga Grupo Progreso, kompleto ang presensya sa bayan sa NGC, nagapirma sa Peace Covenant. Ining peace o kung ginatawag katawhayan, ang covenant ginatawag kasugtanan. Ang pagpirma sa Peace Covenant makaakso sa mga kandidato sa ila sa nga kaenkwentro ang una na naging panawagan sa COMELEC. Agod to nga ipakita sa tagsabla na dapat magbulig pabilin nga mangin matawhay ang piniliay. Apang sa mga hapon nga wala makipagbahin man, ang isa ka grupo man, ayhan mangin isyo na naman ini. Ano ba lang reaksyon sa mga kandidato nga nagtambong? Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Samtang vaccination drive para sa 5-11 ka tuig nga bata, hindi mangin problema suno sa liga ng mga barangay president sa siyudad sang Bacolod. Kinaumpisa na makaaksyon sa bansang probinsya, mampusa sila sa adlaw mismo sang Valentine's Day. Dito sila mapatigayon sang vaccination, pediatric vaccination sa Teresita L. Halandone Provincial Hospital sa May Silay City. Action Radio. Observation report anay sang patrol with Action Jan Diaz. Action Jan, mayong hapon, please come in. Maayong hapon, Action Mark. At sa tutaran nga ka-action, balantayan ini kay medyo magulog-umon ang kalangitan. Dari sa norte nga bahin sang probinsya, nagatipon ang Galom, Action Mark, Forte, Candulomo. Ari kami di abi, serya sang Ramos Lacson, Amon, Gidmaninag. Pero bisan pa, dito sa southern sa syudad dili daw man ang sitwasyon na light to moderate to ulabi makakso magulog umon ang aton nga kalangitan subong nga hapon. Dili kita trapiko at tagabanan makakson kabugusan nga area sa Andalan Lacson na marindiri sa bahin sa Ramos Lacson makatadigto pa sa other portion ka o ginausay namon atod to diri 8th Lacson Street sining hapon makakson makabigdiri nga moderate to heavy and traffic situation. Sa iba na tumatag para mati like nga ginobra namon sa mga hapon dili ka recall sa area sa Andalan Aguinaldo.
kung ang inyong direksyon baka to Lagun, ara ka mo subong sa Lacson, kita nyo doon nagabugat ng trapiko, hinay inyong biyahe, tingita ka mo lulutsan, ariyo sa area sa Aguinaldo, pwede natin masuggest sa tuturang matag palamati. So yun yung nakabusan ng area sa Aguinaldo, Magkakson, Lakay Kabadri, likod sa El Fisher, dire-diretso likod sa NBI, kutubang sa NBI, tubang sa Nompak Gym. Then diretso na kamo diri sa area sa North Capitol Drive. Pero expected na Magkakson paglabot mo North Capitol Drive, hindi ka magsaling nga pero pirgi kaligwag diyan sa Dalanon. May option ka na mong pwede ka kang right turn. Right turn ka Magkakson diri ka balik sa area sa dalan na Burgo o Gatuslao. Paglabot mo sa Gatuslao, then another left turn ka, usuyo mo Gatuslao, pakato na Magkakson sa bahin sang Plaza Publica. Pero subong nga po ng area sa Gatuslao sa pinakauling monitoring sa atong mga otoridad, based sa storya kanila itong traffic enforcer, por tegi ko ng mga salakyan, ilabinadri sa bahin sa Burgos, Gatuslao, mga kon. Bakod man nga may mga salakyan, nga rin diri sa may Burgos, from Burgos, Lacson, di nagpaubos sa area sa Burgos, Gatuslao. No, mo na medyo mabulubog ang trapiko subong hapon mga kaakson. Diman sa bahin sang San Juan from Alandon kay nga paglusot namon going diri sa area sang Santo Niño sa panos ka direksyon medyo toro traffic na. Ilabi na ang mga sasakyan pag nga sugata. Aba, uperte, mga dagko, mga delivery van, delivery truck, anak kayo nga, gaw na sulod, antis mag-truck van, araw sugata, agad sa mga hapon mga kaakson. So kung ikaw nagadali, ara ka sa Banago, Barangay 1, masakay ka jeep, sa Banago, Libertad, wala naman ibang ngagyan, gagi sa San Juan, advice to si mo, Timplanuwa pa, ang paglusot. May panuwa magkaksyon ng pagbiyahe sa mga hapon, kay basi, wala madilatar ka, kay medyo na pala ang pila sa masalakyan, sa area sang Dalan, San Juan. Pero kung makampuwas ka sa may Santo Niño stop, wala na mga problema, kay dire-diretso na magkaksyon ang lakat sa trapiko. Dili kita presyo sang gatong update naton sa mga hapon sang Martes kung nakaibalong aton matag palamati ngara sang pagsaka sa presyo sang gatong o sa mga adlaw aring pinaka-uli nga presyo pinakabarato so far nga nakita ko diri nagamboy magkaksyon sa 52 pesos and 85 centavos, 52 pesos kag 85 sentimos mga kaaksyon. Amo nang pinaka-barato so far, mula mahal-mahal diri nagamboy ba na sa 52 pesos kag 95 sentimos, 52 pesos and 95 centavos sa krudo ina. Gasolina naman kita, pinaka-barato so far sa update rin naton area sa Mansilingan ara sa 62 pesos and 35 centavos, 62 pesos kag 35 sentimos, mahal-mahal drio 63 pesos kag 40 sentimos kada litro na sang gasolina pero pinakamahal nga nakita ko in so far nagamboy magkaakson sa 64 pesos and 80 centavos. Gamay na lang din nga bot yan, bot na 65 mo ang presyo sang kada litro sang gasolina mga kaaksyon. So far, muna, sabihin ko na, o mga kalita, makita na ginaton, nagatulo taritino, ari kami sa Gatuslao subong, nakita na ginaton yung nabatsagal mga kaaksyon, pagpanalithi, siringapon, gini-update kagapanom doon nato sa tumatag palamati, preparar sa proteksyon sa kaguling na hindi mabasa at ang ulan, kung kabuman ang nagapanakayo no kung nagalibot yapon subong nga kahaponanon. Report gikan sa patrol ang tagibot sa Bacolod Action John Diaz ka nagasaling sa tutarang nga makaaksyon sa ringkuman nga bahin sa Pinas laboton ka sa mga balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita na sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Inang abahin dala sa aton sa kaluwan sang Santon
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy! Good, si Barky Tribe. Ngayong hapon, Milan Oligo live watching sa Bani Cafe, Barangay Tangob. Si Barky Tribe, salamat gid. Ray Baryoga, Hobalumina. Tamyo lang ni Milaila, si Vanessa Star, Gagnok Matt Mayo, si Jenky Dialagdona, Noel Amar Alex Monteza, Rofi Libran, good afternoon from Bago City. Shane Anthony, watching live, New Jersey, patamyo lang ko na family, Lipanya. Thanks, God bless. Araman si Bibi Gregorio Yulo. Okay, salamat. Si Alex Fuentes, Gabo ni Torman, Seriged Gamatrion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa
kwarta kag makaupo no pa ang imo pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Bangon! Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy! Wala kay Pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Pasuwat nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod ang Mang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Good day! Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanog dramo diri sa Action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry S. Polgar, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio.
Ang imo account, imo responsibilidad. #account ko ni. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang Zamboanga del Norte Macacson kay nasa aga may truck nga naaksidente ito sa sitio Quarry, Barangay Mamawan, Banwasang Baligyan, Zamboanga del Norte. Ang mga nagkalamatay pulo gid no ka mga nagasakay. Damo pa sa mga nagkalasamaran. Grabe nga aksidente no. Ibalawon tanay ang ritalisang report halin sa Bacolod City Hall. Aksyon Radio City Hall Report. Ang vaccination drive para sa kabataan edad 5, tubtob 11 anyos, hindi ni ko na mangin problema. Hambal ni Liga ng mga President, Liga ng mga Barangay President dari sa may syudad sang Bacolod. City Hall nga balita, Action Art, mayang hapon please kabin. Sino ka nini? Action Art please kabin. Action Marlon, mayong hapon sa imo kag sa aton naman. Nagapating karon si Liga ng mga Barangay President Councilor Lidiglis Gonzales na makabulig no kung hindi na mangin problema pa para sa mga liga ng mga barangay ang pagkumbinsi o kung ang pag-inganyo bala sa maginikanan nga magpabakunan ilang kabataan no sa parabuton nga vaccination drive especially para sa sining 5 to 11 years old. Now, sunod rin sa parayag ni Liga ng mga Barangay President, Councilor Lidiglis Gonzales, ang pagmaton actually sa public sa sining vaccination o kung vaccine, COVID-19, nangin mataas na nga porsyento, lagasalig na meaning ang publiko, kag para sa konsihal, mahapos na lang ini sa ulihi kung mag-start na gid ang vaccination drive sa mga barangay. Kahit di mauna, ini-umpisa mo sa palabuton niya nga February 14 sa mga hospital nga dra iya ang una gid nga vaccination activity. Now, sunod iya sa kay Liga ng mga Barangay President Gonzales, sige sa mga libot sa ilang mga barangay personnel, agod sa pagpatigayon sa registration, kag in fact sila nga ako ginanabulig man, sa ginahimo namon, nga pagpatigayon sang information and education campaign. Sila yung tadrin ni Gonzales nga ang magluwas sa barangay ara man nagabulig sa ila kampanya ang mga eskwelahan nga nagapatigayon man sa pagpangrehistro sa mga kabataan. Yari ang palayag sa Liga ng mga Barangay President sa Bacolod, Councilor Lidiglis Gonzales. Ongoing registration na siya gihapon, Action Art mo naman ang pamangkot, but ang schools nagapulig man sa aton ng sa registration. So, ang ideal sini is mostly our 5 to 11 years old are in school, no? So, gatak kami sa mga schools, Action Art, para at least ng proper coordination partnership naton sa school Action Art. So sa mga parents nga gusto magpa-register o may mag-avail sa pre-registration, pwede sila kakadto sa barangay anytime. Yes, pagdigid ka kadto, it's either pwede sa school, kay may school registration man kita, at niya naman kita Or saan gilang sumalon sa nga palayag ni Councilor Lidiglis Gonzales. So bantayan tayo niya after February 14 nga dira mag-kick off na ang pagpatigayon sa vaccination sa mga 5 to 11 years old kung bala padamogin man in the following schedule na pagbakuna magkadto sa mga designated na mga vaccination centers. Balitang ikan sa Bacolod City Hall, Action Art tayo hupon magkaksyon din kaman sa Pinas, labuton ka sa amon balita ng serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Ang balita ngayon na batian, gendolo naman sa Kalawan
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay. Nagpadugang sa ila sa mga mensahe sa ato sa live stream. Alright, diding alohamiento mayong hapon. Elvira Gilogo mayong hapon ng Sumarlon, Gabritor Kabedi sa may Charito Heights, Granada. Thank you and God bless. Alright, thank you. Ang Baldi Barkey Tribe, mayong hapon, Kimpoy Yolo, and Gustilo Yolo family. Salamat, Gid. Okay, Barkey Tribe. Sa mga napadala sang stars, thank you. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga traffic para traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka ng sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang
sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Enrique Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw maayo kung ano mga problema ginatagaan niya gid sang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya. Tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic kay iban damo na dulanog drama diri sa Action si manager suportado gid tama sa amon kay wala kami na pabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga radyo. Action dyan, sa balik ka report please kami. Patay gid Action Mar ining isa ka lalaki nga naglumpat sa ginsakyan sini nga roll on roll off o kon rolo vessels no. Action Marlon kay nagidamang sang hapon bridge sa area sang Bradco Port ang baybayon kay ni sakop sa barangay Jess sulad sang Bacolod. Ini naman Action Mar ang ginkilala kay Joel Calubia, 45 anyos, residente ni San Dionisio sa probinsya ng Iloilo. Kay na istorya naton si Captain Joe Luis Mercurio, ang bagong commander sang Philippine Coast Guard Negros Occidental. Kag sunod sa iya, nagsakay ining si Calubia sining Our Lady of the Philippines 1 nga Roro sang TriStar. Alin diri sa Bacolod, Action Mar. Naglakat na o kunabi na mabiyahe na ining barko kag mga most likely mga 1 nautical miles ng kalayuan sini sang nakibot na lamang ang pila ka mga painante kung sakay sila mismo nga Roro Action Mar nga may nagdilagapok.
Dito kagilalakitaan nga may naglumpat na garihalin sa barko kadtos baybay sa tubig mismo Akson na Marlon. Nakitaan pa nila una nga nagakapakapa sa baybayon ining si Kalubya kagilayon nga nagapangayo sang rescue o konbulik ang mga crew ng barko. Nagbalik pa ni Gilayon ang barko sa Pantalan, pabalik diri sa Bacolod kay ruta sa nialin diri sa Bacolod pakadto dito sa may probinsya sang Iloilo mo. Pagkatapos ito, pag-abot sang rescue, ginakuha sang tagboat ini sa Akson Marlon, ginpatakas o galing kay Ting Masubo, way na ni siya sang kabuhi sang rescue sang mga katapos ng Philippine Coast Guard Akson Amar. So diri kay Mercurio, sa panaysayon sang tiyo sining napatay nga upo di man digto sa may sa Roro nga ini, may nervous breakdown ining napatay. Gagamotoy nilantaw nila mahimong rason kung nga naglumpat ini siya. Pero sa mas madalong pagid nga investigasyon sunod ni Mercurio ila pa nga pagatutukan agud mas may baluan gid tunogin at tabuantis ang paglumpat sining napatay. Wala man sa CCTV dito nga i-review pero according sa ila mga base sila sa pila ka may ebidensya nga mahimo matipon sa mga otoridad. Yari si Mercurio sa aton nga pagpakigangot. Jump off the vessel from Bacolod going to Iloilo. So initially received the information around almost 2 o'clock, 13:55. That's 1:55 in the afternoon. That our units in the area received the report. So immediately they conducted responded incident wherein a personnel retrieved the person. You cannot say that it's a victim. The person who jumped on board and was brought to the Arco Turrios. So, na-coordinate mo sila sa CDRMO for the ambulance and was administered first aid at the same time trying to revive since the time of the retrieval. So, medyo weak lang yung signs. So, as of now, the victim or the person who jumped on which according to his opinion, he experienced nervous breakdown. So we cannot still determine. Akson Albert yan, si Captain Mercurio, mga station commander sa Philippine Coast Guard, Negros Occidental. Ang bangkay, sining ni Kalubya, ang yara karon sa Abbey Funeral Homes, diri sa area sang Purok Lamtirong, sakop sa Barangay 2, Surad sang Bacolod. Report, yes? May upod sa no? May upod sa according sa kay Mercurio, pero ang information is siguro nag-uli anay kay para mapabalo ang pamilya. Or kay nabigin hold to sang Coast Guard, galing Akson naway na way nagpa-interview kay may ginaasikaso ini sila nga mga pagkabutang kay according sa statements ng Coast Guard ang upo tiyo yan mo. Gina-check nila kung dinalin ang ining sila nga duwa kung nagano din sila sa Bacolod kaya nga makadto pagit mabalik sila or anong ilang tuyo sa pagtabok sa area sang Panay Akson Marlon. Sige. I-check na nagkaroon kay initial information pa lang ini from Philippine Coast Guard according kay Mercurio magapagwa sila sang pinal nga statement kag investigasyon may angod sining nagluntad nga paglumpat sining lalaki dira sa area mismo sang Bedco Port. Report gikan sa patrol ang taglibot sa Bacolod Akson John Diaz kanagasaring sa tatarang nga maka-aksyon sa dingkaman nga bahin sang Pinas laboton ka sa mga balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita na sa Akson sa Bacolod Akson Radio. Salamat Akson na dyan ang dugang detalye sa nakaroon tutok sa Akson Firing Line. Karoon na lang siya Tito do Balasan Wavea. Kay Jonah Bahilidad de la Cruz, salamat kayo sa pagmonitor sa ato sa nga live stream. Magasunod na Akson na Balita Evening Edition with Akson Dale Salazar. Ako naman, Akson Marlon Henovoya. Mga ka-aksyon sa diin kaman sa Pinas, labuton ka sang amon balita kay serbisyo, sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio.